Nag-abante na ang Filipina tennis star nga si Eala sa masunod nga round sa Miami Open matapos ginlutos ang German veteran nga si Laura Sigmund sa round of 64 match-up subong nga kagahon. Naglawig sang 3 ka oras kag 20 minutos antes dalayon nga napiede ni Eala ang world number 52 tennis player. Nagapang 29 subong si Eala sa official rankings kag pang 50 naman sa live rankings. Ginpakita si Lily Waday a trademark fighting spirit apisar nga ginkabos ini sa first set. Sunod sa iya, kung may natunan man siya sa iya experience sang nagligad nga tuig, iniamo ang mas pag-improve sa physical nga aspeto. Sang 2025 nang inbantog si Eala matapos ang historic run sa Miami. Ginluto sini ang 3 ka Grand Slam champions. Lakip na si world number 2 Iga Swiatek antes na piede ni Jessica Pigulan sa semifinals. Posible nga si Swiatek ukon si world number 50 Magdalinet nga tubangon ang atubangon ni Eala sa masunod nga round. Importante ang mga resulta sang hampang para kay Eala bangod na reset na ang 390 points nga iya nakuha sang 2025 kag maga-reflect na sa masunod nga WTA rankings. It definitely was close, very demanding physically and mentally, but that was one of my goals last year after this tournament was to improve physically, and here I am, fresh as a flower. So yeah, I think I'm really pleased with how I'm handling everything as a whole. A lot of things have changed for me, especially this year in this season, so I think I'm doing a good job of keeping that balance of being hungry and staying happy and still working hard.